Sa number 3, sa plano karon nga pag-regulate sang e-bike ag e-trike, iga-require ang driver's license sa mga driver sa ginadigon karon nga ordinansa sa konseho sang Bacolod City. May report si Nico Delfin. Nagpalabot sang reklamong pila ka mga punong barangay angod sa pagpangsikop sa mga e-bike kag e-trike sa Bacolod Traffic Authority Office. Sa ginpatuwag nga dialogo ni Mayor Abby Benitez upod man sa mga punong barangay kag bitaw, ginsiling ni punong barangay Elmer Villanueva sa barangay 40 nga ginato sang bitaw ang mga e-bike bisan wala ini nagabiyahe sa dalan. Ginpahayag sang alkalde nga dapat mapatpat sa ordinansa ang mga pagsulundan angod sa e-bike kag e-trike bangod may mga units nga hindi dapat kargahan sang pasahero. Si Councilor Alvictor Espino, pamuno sang Committee on Transportation and Traffic sang konseho, nagadiyon sa ordinansa nga mag-a-adapt sa pagsulundan sang LTO angot sa mga e-bike kag e-trike. Nagapati man siya nga bisan non-motorized sa mga e-bike kag e-trike dapat nga magkuha sang driver's license ang mga magabiyahe. You can call them already motorized vehicles kay it has already evolved from ang tricycle naton nga kinahanglan tawo nga magsikad as opposed to an electric vehicle nga battery powered na siya. So under the regulations of LTO mo nang atong ginapati. Kasubong sa mga tricycle, plano man ni Espino nga limitahan ang rota sa mga e-trike kag e-bike. Kung syudad sa Bacolod may ara kita existing ordinance. However, may ara bag-o ka nga department order ang Land Transportation Office specifying sang mga class no, sang e-bikes nga pwede mo mabiyahin in certain areas. So we will adapt this. Madason man nga magasapol ang Bacolod LGU sa mga local suppliers sa mga electric bike kag e-trike agud mapatod ang mga units nga pwede kargahan sang pasahero. Nico Delfin para sa DGCast Negros.